Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Las 10:03 Aksyon Radio Philippines Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Sais minutos nakaligas atak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong gabi na naman. Biyernes nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Reports. Ako na Action Night Patrol. Action Night Patrol, iyari kita sa Pizza 3 unang biyernes sa bulan sang Hunyo tuwing 2020. Sa gihapon talos kita sa pagpangalagad diri sa trono sa Action Night Patrol sa lansang regular nga anchorman Action Eric Magbanwa. Talos ang inyo sa ring ka-action na Marlon Hervaya. Sa sunod sa isa ka oras nga pagbalbal naman naton sa mga walita on the spot report nga malabayan sa aton sa ring patrol. Tugtog sa tak ng alas 11. Dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Sa temprano pa nga nagabonitor sa ato sa nga Facebook Live. Live streams ang Action Radio Bacolod. Welcome, kagamusta ang inyo sa day kagabihon? Okay lang bala? Sa kabukiran sa baybayon din mga bahin sang Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, Pilipinas kag kalibutan. Sa sareng dutang Lohaan. Mga balita naman nga amon sa idolong lokal national sa National News Center Action and Defensor. Dari sa Technical Control Action, Nelmar Madera with Action. Elway Dotelios ato sa nga IT expert. Sa ato sa nga patrol, temprano pa kayo na naglambiyong. Kadamo sa mga balita kagahitabo ang ila sa naging pang-respondihan. Mga balita nga nagtayog sa Negros kagasunod sa Bacolod. Ang mga balita subong nagtayog hindi lamang sa balita nasyonal, kundi pati na diri sa balita lokal. Ang liwat na naman nga nagpakuba-kuba sa dughan sa mga Bacolodnon kag Negrosanon. Ang panibag-o na naman nga duga kaso sang COVID positive, COVID confirmed cases
Bangod sa record sa nga Negros Occidental, may 5 ka mga nagdugang nga COVID positive. Sa kabugusan ang kadabuon, ara na sa 109. Bosalingon 109 na ka mga taga Negros Occidental. Way pa nilabot ang taga-syudad sa Bacolod. Record pa lamang ini sa Negros Occidental. 109 na ka mga tao nga naga-start diri ang infected natapikan sa COVID-19. May mga nag-alalayo pero damo pa sang nagapananguha nga mag-negatibo man ang ila sa nga ikadua or ikatatlo, una or ikadua nga test, repeat test. Isa man sa talalupang doon nga balita mga kaaksyon bangod mayara sang ginapatihan. Lokal nga transmisyon dire sa Negros Occidental kung COVID-19 ang paghahambalan, kundi sa 5 ka mga nag-COVID positive nga taga Negros Occidental, ang 4 mga kaaksyon lunsay ina mga LSIs, locally stranded individuals, nga naghalin sila sa Metro Manila pumuli diri, ginakuhaan sa nga swab test ang resulta positive. Ang isa mga kaaksyon hindi sa LSI, hindi man siya OFW. Taga diri lamang siya sa Negros Occidental. Nagkatrabaho ang isa nga obra mga kaaksyon, driver siya. Ginakabig man siya nga frontliner. Kaya man siya ng driver sa salakyan. Naginasakyan, nagasugat sa mga nagabalalik diri nga mga LSIs kaga OFWs. Di nagapati ang kalabanan mga kaaksyon nga basi kung dito yaman nakuha ang ining kagaw nga corona ni. Taga Banwa ini sa nga Murcia mga kaaksyon. Frontliner, 47 anyos nga lalaki. Kabangdanan nga ang alkalde sa nga Banwa, way na naghulat pa sa nga buwas. Pagkabalaw nga nagpositibo ining frontliner nga taga Banwa sang Murcia. Insigida ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine. Ang barangay Minuyan, ting Minuyan dira na nahamtang ang Mambukal Resort. Kag Extreme Enhanced Community Quarantine naman ang Purok New Site, ang lugar nga ginestaran sang nagpositibo ni nga taga Banwa sang Murcia. Extreme bot sa lingon mas hugot-hugot niya ang community quarantine na ginapatigayon sa saling lugar sa Purok New Site. Ang masubo-subo dari makakson kundi mayara sa contact tracing lagi na patigayon pinangita tong mga tao nga posible nakaistorya, nakaupod, nakatupad sang saling nagpositibo. Ginkuhaan sila sang test for hindi RT-PCR. Ang ginatuwag nga rapid testing. Kaya kung rapid testing maka-action, makabulo barato-barato kitas di. Kaya ang ginatuwag nga RT-PCR test maka-action, taga 3,000 isa ka test, 3,500, 4,000. Ang rapid test maka-action, at least ginahibalulang kung anong kondisyon sa imo sa dingalawas, kung active B, kag positive, bot silingon maka-action, may yara sang infection ang lawas mo, pero why pa na sang kasiguraduhan kung ang nag-infect sa lawas mo, COVID-19 gidman. Pero mas mayo kung tani, kung sa rapid test pa lang nag-negative na, inaya pwede baka siling ati, why ka malatnan sang kagaw, ano man nga sahi sang kagaw. Pero ti ka mag positive gani, may infection, kag kinahanglan inangakuan sang RT-PCR test para mabalaan pagid kay RT-PCR test among nasa nagadetermine kung bala positive ka sa COVID-19. Damo-damo nga mga tawo to magka-aksyon nag-positive sa rapid testing. 15 ka mga tawo among na naka-close contact sa COVID patient nga taga Banwa sang Murcia. Balantayan ini maka-aksyon nga development. Last 10:13 aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pagkadiba sa nga balita ba area ho?
Kabalo man ay guro mga tao ni ngayon ini pwede, illegal ini. Pero ti pinasaway gid. Halagid ka pa bulang. Basi magkasa lusot pa man lang. Adyos ta kay damo sa mga mata kag damo sa mga dulunggan. Nakakita kag nakabati. Sang toktorook sang manok kag hinugyaw sang mga tao. Ano ba na kon magpabulang kahaw? Laka ka lang guro kakita o kon kabati bulang linong-linong ang lugar ay. Di bla? Alang-alang mo na karon punggan ang manok sa pagpanok-turook. Kaya natabo mga ka-aksyon sa area sa barangay Alangilan, Sural sa Bacolod, may red yung may hepatigayon. Ang mga katapo sa CIDJ, Diyos tabo lang gadya Muna mo manok, tamo sa mga nagkaladakpan na ka-aksyon. Yan ang ibig ka hala ka panago man, kutob san o ginang panago nyo man, magpabulang ka mo man. Aba ng siling tama ka-aksyon nga kon bulangan gani, gahod-gahod ina. Tawan nyo blaw, maginamo ng mga tao. O, dugangan pag isang tukturook sa manok. Ayo ho, kadamo to kuno sang dapat dakpon mo. Ugaling kay pila na nagkaladakpan, 5 lang. May mga tao pa kuno to nga may miyembro man sang otoridad man o retired nga klase sang authority. May mga tao pa to kuno nga kilalang kilala. Ang mga nagkaladakpan, black bilog ni 5 lang bilog. Hindi gani pwede mag-aksyon kay kung namadakpan ka mo sini, dakpon ka mo kasuhan ka mo sang illegal kung ining cockfighting law. Dugay na ning cockfighting law, illegal cockfighting. Ang bulang mag-aksyon, why hindi ginadumilian na responsod sa nga Pilipinas basta legal lang, kung kompleto sa lisensya. Pero kung di magpabulang ka na nga ikaw lang, illegal ina. Isubong mayara mga ka-aksyon sang espesyal nga kasuguan, espesyal nga layas Pilipinas, bayanihan to hell as one act. Amaning kasuguan mga ka-aksyon, nga nagadumili sa taran-taran nga mga hindi pwede nga himuon sa tion sa saning krisis dala sang COVID-19 nga pandemic. Ti ang bulang subong di gid pwede, ti kundi kasuhan kamo sang illegal cockfighting law, pagsupak sa cockfighting law, plus may paaman pa. Pagsupak bayanihan to hell as one act. Dunduman ko naman sa nangligad nga bulan sa Abril. Dito sa bahin sang Caloocan, may 5 to ka barangay sang opisyal. Din kasuhan man to maka-aksyon, illegal cockfighting man. Sa sulod sang Manila North Manila, lapit sa Manila North Cemetery bla to mo. Kaya mo man ang kasong ipasaka sila ho. Nagligad nga bulan sa Hunyo, may anay official man sang PNP na dismiss sa serbisyo ay kalakip man tana sa 49 ka mga nagkaladakpan. Illegal gambling man, bulang man, illegal cockfight sa sulod sang compound sang subdivision sa Batangas. Hala, sige, bulang ba ka muda? 17 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang sa balita nasyonal, tiway na sang pinakadako mag-aksyon kuning pagperma ni Presidente Rodrigo Duterte sang sineng ginakakulbaan sang pipila ka mga grupo o kuntawo Anti-Terrorism Act of 2020. Damo aga kurog ang dughan. O kon kuba-kuba dughan, gakurog ang tuhod. Balikan tayo dugay-dugay. Sa ato sa nagabaritor sa live stream, salamat temprano pa. Unahon taray hibalo na anong sitwasyon sa surat sa Bacolod. Antes ta balikan ang mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita.
Nagmunuhon naton ang pulopasiplatan ta dako nga balita sa bahin sang nasyonal. Si Presidente Rodrigo Duterte sa mga gabi dito sa bahin sang Zamboanga City. Nagpabulong-pulong sa atubang sa mga soldado. May kangtanan sa natabo bilang pagkapatay sang apat ka mga miyembro sang AFP ang nakatiro kapulisan. Pero antes sa maka-aksyon, 10:19 Action Radio Philippine Standard Time. Pero pasiplatan taray ang sitwasyon sa Bacolod City. Action! Night Patrol! Field Report! Sa patrol aksyon na dyan, kamusta Bacolod? Please come in. Wailo. Maling kami aksyon, maling kami sa tutunan nga maka-aksyon. Kami karon ti pasihan sige po nagalambiyong sa pinakamadalanon sa palibot sa syudad. So ano galing magulo-galo mo ng aton kalangitan. Huwag na aksyon na dyan ulan, huwag na taliti, huwag naman ulan. Huwag na. So nagkulunta ta na yung taliti. Kasi binitro taliti kalasig naman galing, ano? Di ba dugay, bla? Pero mo lang rin abugnaw galing sa atong palibot. Matulutugnaw ang atong yung panyampo maka-aksyon. Na iban guro, sining mga tinion, magurigda ka na o mayo, bla, hindi ka na maganaw, mag-electric fan, bla? Ito sobra katugnaw sang panyampo makaksyon. Ang iban nga rasagwa di preparar gid no sang inyo man tagsadra ka maproteksyon sa kawasan. Ato may mga paktan aksyon markon mag-uubong ulan o kung hindi blao. Kaya ti magulagalo man ang aton nga panahon. Usually bigabuno kang ulan kung kagahon nagin man mong may naman lang tulo temprano pa kapiya taon kung kaisa dragin sa gabundak. Di na ito mapaktan. Dapat alerto lang kita sa Quiapo, no? Ano yung mga kaksondri sa palibot naman sa syudad, may pinakita ka report nga na baton, kangawa lang sa aton nga mga otoridad. Kay may nakita ko sa Facebook post, social media, naragway ba sang bus ng Philippine Coast Guard sa Negros, di ba? Nga nakatok na sa isa ka subdivision. Tila pamangkot kung may gindulong, kung may aragin man bla, kung wala. Pero actually, ining bus nga ini, nakit-ani na mo nagsunmar sa ngalin kami sa may banwa sa Murcia. Bali kami pabalik na kami diri sa Bacolod. Ang bus halin sa Bacolod, pa Murcia ang area. No? Abot silingon kag may ara pag ito kay inaction mar nga dala nga mga of course basta siguro may convoy sila kay na no? Tanamon ba si paano bra pa mambukal guro? Or may nag-abot? Ambot lang kung may nag-abot subong nga gabi Yes, ang Philippine Coast Guard? Yes, action mar. Amo na perming nagasugat no kag nasakyan sa mga gabalalik de? Oo mo na sa kay na may ambulance, Coast Guard. Tapos may isa pang ika-back up. Wala tayo, hindi ba ito back up kani Pero going direksyon nila, pamambukal ng area. Para siguro bla may i-quarantine na naman, may nagabot, wala man report, no? Sa probinsya nga level action dyan, daw ay pamansang sumunod nga report. Amo tong pinaka-latest, kaina, ang 81. Amo tong pinaka-latest Bacolod to ya. Bacolod to ya. Ara na sila subong niya sa may area sang ETCS4, facility quarantine. Ato yung sa may probinsya, mo lang ito amon nga kayo nga ginalang tao, kung basi, bakit may mga pasero sa nga daan nga dala? Mas may nakabot gano'n guro, bla, kagkabalo ka masubong nga daan niya. Ang pag-abot sang sini, gulpiada mong duway na masado, gid nga mga coordination. So, subong nga gahingagaw nga daan. Ang update sa reaction Mars, ano pa na ma-start ang suspension, to ba? Sang biyahe, sang LSI. Sunday, bagay mo take effect to yan. Naliga to nga Domingo, gano'n pa na gumando. Sino bagay nga Domingo na yun Oo, pero Bacolod, siling kay na si Vice Mayor Familiaran bilang chair sang local nga IATF. Nga tong 81, amo na tong last nga taga Bacolod nga nagabot. Ati, basi to sa city, ang probinsya, basi mo to last grocery nga gabi, ano? Kay, amo na mo, ang duwa ka simana nga moratorium, umpisa pa na this Sunday. Yes, this Sunday pa. So, posibilidad nga, boss, Sabado ba, kung may mag-abot pa? Amo na kaning hambal, kay di ba, may ginatipon to nga mga LSI sa Manila. Labi na kung ato sila akson na dyan, ara ng gadaan nga tinerbla sa airport, to? Amo na siya, no? Pero iban may mga ticket na ba? Correct. Kaya kabalo ka nagpinauli ng LSI, hindi nito gog yung sakyan nila mo, yung plano ni Action Mars. Super flight. Super flight. Ito, naghugpa abi sa may Bacolod City International Airport. Kamo to kayo nakita na mo na naman, kag may mga subdivision, sila lang ang ikatuan. Diri sa Bacolod, may nabasa nga nato ng Facebook na nagapamangkot kung anong sitwasyon.
Ako na sila nga area dito, may nagsulod nga bus ka Coast Guard. Kag may mamangkot sila, wag isa ko naganabiso, abi ka barangay, kag mismo man ang sulat sang Bacolod, no? And ayun na, karon nga gabi diri, ang area naman sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, perti kasi nung bali ng mga ambulance action man, no? Kung magpa-hospital ka, like for example, dito sa regional, Kalabanan, ginadi, do gina-swab nila man mo, or rather, gina-rapid test nila action mar, pero balaan siguro perti ka stricto ding daan ang security man. Almost tanan man, even drabla sa may doctor's hospital, stricto man gani. So buong lakson man, may ginapatukod pag nga bago man yung hospital. May bagong hospital ginapatukod na I think 7 stories ang hospital. Bao? Dako-dako inisa, dito ni sa may north, sa may katumdom ka sang una, sang terminal, sang bus sa north. Sa series, sa north direction to, sa bata. Dito naging tukod ang ining nga 248 bed capacity hospital, 7 stories, action mark. Iya sa Ka-Allied Care Experts Medical Center, Bacolod Incorporated. Tiga start ito ng construction niya, dako-dako ni klaseng hospital, mga bunila pa, no? Private, nasa siguro? Private, pinidalan, ka sa may flyover. Ang pinakapunta ka flyover, ara na doon ng hospital, skilid ya. Okay. Tigwa ito, lapit sa Talisay, no? Mas, may north na, may south na, diba, ang South Bacolod General Hospital, may east na, dari ang Metro Bacolod General Hospital, may Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, may north pagit subong naman ginapatindog nila diri. Plus may hospital pagit sang Riverside, doctors kag may Bacolod Adventist Medical Center. Di damo mga hospital kay Kalabanan pribado ginang hospital sa Bacolod eh. Amo na ang kita naman to kay may ongoing ang construction nila. Akson Mar, no? Di man sa may plaza publika, karon nga gabi, hindi tanto mo sinakasako diring sitwasyon. Wala na masyado kanil sa lakyan nga nag-standby, take home curfew ng raan. Pero mga balaligyan, wala gana magsarado, Akson Mar. Mga balailimnan, ay guro gana magsarado, kaya tinagahingagaw ni guro nga makabulupinta doon lagko. Even din along Lagson area, mga balaligyan, bukas gyapon na. Di pwede Akson dyan, kay curfew na 10:26 na? Amal gani ang balki, kabalo ka naman sa mga managbaligyan nga iba. Hindi na pagsawayo, hindi mo naman nirado. Kay pangingawat mo, kabalo ka, alaman ko no, especially Bernes, subong. Friday night, yung perti kinikadamo ganyan sa mga nagalambihong, basta Friday night. Karabanan ni ang ila tripping sa ni inom gid, historias na misa, o po para kagiban pa, mga igpat-igpat, yan yung kabinukas man. Dapat yan dari sa may Lagson at lagko man ni Arkilang raan, kabawi man ni Guro, ano? Pero ito, hopefully, kasundo lang nilang protocol kay 10 p.m. lang hasta, wala pa Manila na, wala pa na ito na dayon, ang ilahingyo sa MBCCI, ng extension. Alas 12, ito din yung extension. May public hearing pa to? May public hearing, pato nga pati kayo, no? So, depende na, no? Kaya iti, kamaro ka ginito na, ano na sa gusto, kita ito magkakson, happy birthday lang gali kay Akson Percival Villamor. Birthday na Akson Pers. Birthday na Akson Percival. Pasalamat sa Facebook sa tanan nga nagtamyaw sa iya. Kami pasalamat, mga kami diya, basi madulungan, kami di blang karoon kung ano man yung pagka. Hindi ka layo sa Carlota, baka ito di sa may Bacolod, no? Happy birthday lang Akson Percival Villamor. Ay, inayon to lang aton nga kolesterol, basi blang tama na, Tagman kami lang kay Raymond Legaspi Pineda, nagkapag-rip-rip, taga La Carlota, kay Ma'am Mary Beth Dicto de Paula, kay Ma'am Diane Kabalatungan, kay Sir Edwin Dila naman sa iwas ang La Carlota, may gabi man makakagson, no? Ang pagid, no? Ano ito man, ang pinakaroon sitwasyon diri sa palibot sa sulat sa Bacolod makakagson karingid lamang nga gabi. Tutunan yung makakagson tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatihan sa tonlawas, among pagkuyan ko ng pagrubo sang aton immune function ang mahigko nga koran. Tagang hindi regular nga pagpagwa sang higko sa tonlawas sa may dako nga papel, pagba sang aton immune function. Ang dapat imoon, simply gid lamang makakagson. Pabaskugon kag pasanyogon ang inyo naman nga immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Ganun pa ka makakson, magbakal sang Super Fiber. Ini mismo mahimo mabakal sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa GA7 building tupad gid lamang sang DHL. Tumasuha sang Galang Burgos kagalo Lagson, sunod sang Bacolod. Pagsaton man nga makakson ang COVID-19 nga balatian sa gihapon ang aton ginakabalakan.
Kani para sa ato kayong lawas mga kaakson na binamang bukol-bukol sa aton kalawasan agud maayo girayon magtumana sa madagadlaw nga tanan sang Zantol Plus Gold. Ang Zantol Plus Gold himo gikan sa naglain-laing mga herbal extra kain na lamang sa marguso, may ahos, spirulina kag iban pa para sa epektibo nga pagbulong mabalatihan sa aton kalawasan mapabakod ang aton resistensya. Magtumana sa madagadlaw nga tanan sang Zantol Plus Gold. 40 to 50 pesos gilamang kada kapsula mabakal sa mga butika. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batas sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Las 10:29, salamat sa report ni aksyon at dyan balikan talang siya nagwadugay sa detalye sang natipon niya nga balita. Ibuhin-buhinan tayo ng ato ka monitor sa live stream ho. Kaga-importante, ni manuhon ko lang bla, ining SAP distribution nga ginpatigayon sa mga adlaw. Kay kadamo gid sa nagapati nga kuno second trans. No, hindi ina second trans. Man may ara mga ka-aksyon damo kita sa nabasahan diyo. Nga kuno second trans, hindi na sa second trans. Additional families ina siya, additional beneficiaries. Why malakip ang lugar outside Bacolod sa second trans Si Merlalyn Casabuena Inocencio, Samuel Armeta, Chacha Lacson Morales, si Marie Jasmine Pinogan, Lona Lynn Totse, Sirano Michael, Heaven, si Johnny Sins, Arimang ko Johnny ho, her from Barangay 16. Ask ko lang ta ni if dayon na ang second trans di sa Bacolod. Kay sa EB Magalona nagkahatagay na kaina, salamat. Ang sa EB Magalona, additional families ina siya. Additional family beneficiaries. Amo ina sila ang mga beneficiaryo nga waay malakip sa first trans nga kwalipikado gali. Amo na ang ginaunaan ay subong ubos-ubos panagtag sang DSWD. Ti subong nga adlaw nag-umpisa initial nga batch, una nga batch, 5 diri sa Negros Occidental, 21 inataran ka mga banwa kag syudad sa bugos nga Western Visayas. Ang second trans mga ka-aksyon, way pa nimong pisahan sang DSWD kay unahon nila anay ni panagtag ang additional beneficiaries. Kundi isang first trans, kadamo sang mga nagreklamo nga kwalipikado kuway dayaw ngalan kuhaw. Gin-submit ni ngalan nila, ginpaidalom sa ginatawag nga duplicity check. Ginusisa Mayo. Ara kay na-confirm nga kwalipikado sila. May pundo ang DSWD. May clean list nga ginpadalang DSWD Central Office diri sa mga LGUs. Kag amo na ang gipanagtag subong nga adlaw. Additional paina sa first trans. Basihan nyo lang la, EB Magalona, why na malaki pang EB Magalona sa second trans nga tagtaganay? Kay ang sa bugos nga Pilipinas, 12 lang ka mga lugar. Ang kwalipikado nga mga residente sa 12 ka mga lugar nga kwalipikado sa pagbaton sang second trans sang siningsap mga kaaksyon. Sa 12, diri sa Western Visayas, 3 lang. Iloilo Province, Iloilo City, kag Bacolod City. Klaro? Kaling kagkadamo sang gapagwa bla sang balita kuno si Cantrans na. Hindi gani si Cantrans na si EB Magalona, kay EB Magalona way malakip sa si Cantrans. Part pa na sang first trans nga mga naulihi nga mga beneficiaryo. Additional families, first batch, may second batch pa na. Melanie Bernas, thank you. Johnny Sens, okay, salamat kita. Judith Calves Pamposa, sa Bacolod City, diti, ulat-ulat lagapon na. Kay ang family beneficiaries maka-aksyon nga gin-submit sa DSWD, additional family beneficiaries, damo-damo pa na sila. Teng initial nga hatagan amo ng 19,534 additional qualified family beneficiaries.
Kinabutang kini sa DSWD ang tinaga nga additional. Bangod dugang ni sila nga benepisyaryo nga waay mahatagan sa una nga trans nga kwalipikado gali ang ila sini nga ngalan. Jocelyn Libuon Dispoho, Libuon sa Ponta Taytay, si Yvonne Bosher, Bosher, okay, Inday Plaza, good evening. Lori de Taiko Bailes. Alas 10:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagbanubalik, himanoon tanan detalye sa mga balita sa ato sa mga Aksyon Unit Reporters. Naka-standby na sa piyakalin ni Aksyon Roger Gotib, Aksyon Percival Villamor. Iboboto lang ato sa nga first bus sa mga commercial. Standby, balik kita pagkatapos kinlamang sa di. Ang balitang ito. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Nga makurogid kay amo na ang desisyon ka presidente wala tani mahimo along lang gid kita tanan sa anti-terror bill nga ti anti-terror law na. Alvin Rivera, Heaven, Toto Dondi Blanca. Kay partner kay Toto Bots Macauco, Gabanitor John Gales sa Makawiwili.
Watching sa 4th floor, Clemente Malibay, Pasay City. Jude Galvez Makawili, 42 years old from Barangay. Kompleto ba? Jerthel Humayaw. Ganit lang si Maria Antoinette, gwapa, Humayaw. Oh, Amalia. Leonard Siscal Untal. Asa Marlon ask lang additional tanan nga Banwa or City mahatagan na. Sa amon diya sa Magalyon may ara man na. Ambal ni Director Evelyn Magapobre, tanan nga LGU may additional sa beneficiaries, additional families. Pero jutay ina siya. Amo na sang nagkalabilin bla. Di first batch pa lang to 5 dari sa Negros Occidental. Ibalon tayo detalye sa nga balita ni Aksyon Roger Goteb dara sa maya Northern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Kamustahan to ang mga balita, Aksyon Roger? Mayang gabi, please come in. Yes, Aksyon Marlon, mayong gabi kag may kabisa sa mga aksyon, mga balita diri sa siyudad sa Cadiz, isa ka persona ang ginakop sa makatapos ang kapulisan na joint operation sa CIDG sa siyudad sa Bacolod, kag inisya ginakabig niya sa top 1 most wanted person sa siyudad sa Cadiz sa panguna mismo sa warrant super section. Police Senior Master Sergeant Derly Bilbar kag Patrolman Rodimel Fulencio sa dalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito, Chief of Police sa siyudad sa Cadiz, sumugman sang CIDG Bacolod, Police Major Alrimar M. Flores. Ngayon aresto ini si Radjen Cedinho I. Ulino, may kaso ini siyang murder kag ini ang kaso niya nga murder, may criminal case number 5011-C. Ginalagdaan ini sang anay judge yung nag-retired na Renato D. Muñoz, executive judge sang RTC Branch 60 sa itong tinarikdan pang Hunyo 16, 2014. Nobel recommended ang among kaso kag ang ninabitan nga persona ang karoon na detinado sa bahin sang PNP Custodial Facility. Sa dugang naton nga balita, alas 3:20 tagna sinigid lamang nga hapon, Aksyon Marlon, nagpatigayon sang bypass operation ang Station Drug Enforcement Unit sa Cadiz City PNP. Ini sa dalom sa gapon sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito upon ang pagpamuro mismo ni Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna, ang head sa kamong SDEO sa Cadiz PNP. Gidakop ini si Joseph Glenn Contribidas, 56 anyos ng edad, kag residente sa Dalan Herreria sa Barangay Zone 3 sining siyudad. Upon man ang kapitan sa Barangay Zone 3 nga si Kapitan Antonio Albarina kag ang representante sa bahinman sang DOJ kag katapos ng media nag-witness sa mga operation nga sarihin na singin successful ini nga sa nakakuha ang kapulisan sa sini nga operation sa Walok Association Shabu. Ginamulubanta naman nilambot ini sa 18,000 pesos. Kalakip na nakuha ang 500 peso bill nga bypass money. Ang suspect sa karon nga si Joseph Glenn Contribida ang yara na sa PNP Custodial Facility kag subject ng pagpasakan sa kaso posible sa Lunes na nga adlaw. Was Aksyon Marlon, ang siyudad sa Cadiz mag-iwas si Ka-53 nga charter de celebration, pero wala sa may matabo nga paghimo sa mga event. Kundi sunod sa kay Mayor Salvador Manning Escalante nga may misa gid lamang katubangan sang new City Hall building. Very minimal, very minimal. May kita na misa. Then after the mass, may slaying because tubangan sa City Hall 1. And that's it. So, ang pagpayag sang mayor sa siyudad sang Cadiz nga siling siya nga padayon lang gid sa gyapon sa pagpangamuyo ng esperma na siyudad sa part sa Negros Occidental sa COVID-19. As of this broadcast may 7 ka mga
positibo sa syudad sang Cadiz nga lunsay mga LSI kag isa ka OFW. Sa sining pito, duha ang mga nakarecover kag 5 karon ang active ngayara man dira sa Provincial Healing Center sa Banwa sang EB Magaluna. Report gikan sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Edi sa aksyon Roger Guti report sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Las 10:49, Silawantay, sige na detalye naman sang report ni Aksyon. Percival Villamor, halin sa Northern Negros, sa ilo kita sa bayan sang Southern Negros. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Pers, happy birthday sa report ngayong gabi, please come in. Ang Lacarlota Police Station sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe, officer in charge ng Lacarlota, upod ang Lacarlota City Police personnel nagkandak sang anti-coronavirus 2019 sa relation man sang DOH sa health advisory sang social distancing kag proper hygiene. Ang Lacarlota Police wala nagauntat sa paglibot sa syudad sang Lacarlota sa pagpahibalo sa mga pumuluyo diri sa gihapon sa pagsuksok sang face mask kag sang social distancing kag ilabi na gid ini sa sulod sang public market kag sa mga pila ka mga dalagko nga mga baligyaan diri sa syudad sang Lacarlota. Hugot nga ginabantayan kag gina-implementar ini ang pagbantay sang COVID-19 nga virus. Kag diri nga bahin nagpangatag man sang mga flyers sang aton nga mga kapulisan sang anti-terrorism kag safety tips kung paano makalikaw ang aton nga mga kababaihan o kung mga babae sa ginatawag nga rape case sang Republic Act 1716 kag sa paghatag man sa mga flyers sang anti-illegal drugs, safety tips sang kag theft kag robbery sang Republic Act 9262 kag Republic Act 8353 sang anti-child abuse kag nagapadayon man sang libot sang aton kapulisan diri sa pumuluyo sang Lacarlota sa pagpaybalo sa tagsa-tagsa sa mga pumuluyo ilabi na gid sini sang ordinances sang executive order nga ginapagwa sang aton pinalangga nga mayor sang siyudad sang Lacarlota, Mayor Dr. Rex Alandoon, agod nga malikaw ini ang pagsulod sang pandemic nga COVID-19 kag ginapabalo sa tanan nga magasunod sa mga ordinansa sang aton siyudad sang Lacarlota. Report live gikan diri sa siyudad sang Lacarlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Monitor man sa live stream si Paripon, si sister ta si Marden Law, Toto Dondi Blanca, si Bots Bacauco, kay ikaw lang, arama si Toto P, Toto Villalona, Jonah Marie Salarda, Toto Roy Tayhopon, Monitor, thank you kagamayong gabi. Ray Jan Tan Villalon, Purisima Manapla, Monitor Gid, Tamyo lang si Dennis Richard at Tibor Roma sa San Enrique. Carmen Rias, watching from Hong Kong. RJ Roberto Lames Jr., monitor lang kami, Manila. Raydan Velasco, Poro Kawayan, Barangay Handumaran. Si Tata Region, monitor kami, Lahog, Cebu. Hay lang kuno sa mga taga-DSB. Eden Kasoyon, Pinaginpinan Kabankalan City, more power. Tintin Prince Ogon Brillantes, Brillantes family sa kay Lola Consing Doriasa nga Porok Marang Mandalagan. Jim Amelia, good evening. Doy Frias, arama si Wami Milievo. Wasing sa Malaysia, mayong gabi sa family Milievo.
Elmer Almorato. Monitor kami sa Barangay Dos La Carlota City. Malakanta rin ato sa ring patrol. Detalis ang balita ni Action John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John sa detalis ang report, please come in. Mahimo na magkaumpisa sa masunod nga semana ang Land Transportation Office 6 sa pag-coordinate sa pila ka mga private nga magkumpuyahan nga muning mahimo man nga makapatigayon sa driving driving ethical courses na kung sa rin ini ang isa sa mga requirements sa pagkuha sa student permit action mars ang LTO. So, kay Sir Ruben Tampos ang chief ng Land Transportation Office Bacolod at pero gina-check pa nila sa gyapon kay Manti ng lanon para maplastar kag makapatigayon sa orientation agon may baluan planong makinanglanon nga mga topiko nga ipatagayunon sa 15 ka oras nga seminar action mark kay tinay baluan sa unang palayag diri ng LTO 6 spokesperson nga si Ma'am Riza Otayde may aras ang 3 ka mga module ang ini mismo nga course sa 5 ka oras kada module nga kusari may 30 man ka minuto sa kada module nga ipatagayunon nga examination action mark. Sa piyak na bahin, ang mga balita diri kay ginpanawag sang LTO Bacolod ang schedule sang registration o kunong registration period sang mga salakyan nga naapektuhan bangod sa COVID-19 bra pina ang mga plate number nga nagatapos sa 3, 4 kag 5. Matapos sini diri kumo nag-umpisa ang operation sa LTO nagbalik ini sadtong Mayo 29 supposedly sini nga June 19 pa dapat nagtapos na ang ilang schedule para sa isa ka bulan. O galing kay coordinary ay tampos nga manamo sa gyapon ang wala pa nakakwa-action mar sang rest sa kuno wala nakapareso sang salakyan. So gin-extend nila nga tubtob July o kun Hulyo 20 ang pinakaulihin naman nga schedule amo na ang extension ni Yabe from May 20 to July 20 amo na ang schedule sang nga pagparehistro sa mga salakyan may plate number o pinakauli nga plate number o kung numero sa ila plate number nga 3, 4 kag 5 para naman sa may mga plate number nga nagatapos sa 6, 7, 8, 9 kag 0 may 30 kadlaw nga extension sa pagparehistro. So matapos sila diri kumo supposedly nag-umpisa na sa unang adlaw sa Hunyo ang registration sang mga may plate number nga nag-umpisa sa numbers nagatapos rather sa number 6 ang gin-extend din tubtob naman July 31. Tubot sa ningong duduwa na kabulan ang schedule sining mga registration sa naglain-lain naman nga mga salakyan pero patag diri tampos nga wala sang pagbago sa balayran sa pagparehistro sa mga salakyan. Dari si LTO Bacolod Chief Ruben Tampos. Sa memorandum namon subong ang ending 6 no June extended for 30 days. Okay. Then the following month automatic na 30 days extension na. Tanan nga may plate number ending in number ano gani 6 no? Ending 6 automatic na extended until July 31. Okay. Then ang ending plate number 7 until August 31. Okay. Ending 8 until September 30. 2020, ending 9 until October 31. Kagang ending 0 until November 30, 2020. Bali extended siya taga 30 days. Okay. Oo. To, how about ito sa iban nga wala makahingagaw sa register? Ang sa na-lockdown, example, ending 3, ending 4, ending 5. Oo. May 60 days silang extension, no? Okay. Starting from resumption of office. Pag-resume sa LTO office ng May 20, Oo. ang plate number ending 3, ending 4, kag ending 5, extended until July 20. Okay. Oo. So may 60 days extension sila nga ginhatag ang LTO. That's effective sa last time to. May 60 days extension sila. Mag-register sila, wala na siya penalty. Okay. Balik ako bala, sir, ang ining may mga plate number 6. Supposedly, sa ano ila start gani, sir, sang ila registration schedule? Ang ending 6, no, for the month of June,
dapat until end of June sila. Kaya tungod ang concern na wala sa mga smoke emission testing centers nga available, nagpadala ng memo circular ng central office na in-extend sila for 30 days. Okay. So, si Mr. Ruben Tampos, ang Transportation Bacolod, panitag pa ang head nila Colonel Chief nila Axon Marlon. Tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Axon John Diaz sa nasabot na sa Axon sa Bacolod Axon Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Salamat Action John. Gamonitor man si Oravat Christine. Wonderful evening. Gamonitor kami di sa Abcasa Mandalagan. Happy birthday sa banako si Panoy Sulinap. Thanks. Okay. Genggeng So Pena from La Castillana, Serlita Sumikad. God bless. MG Gariza. Kindly greet Ding Alit of Barangay Lopez Aina, Morsia. Roberto Carlos, Halbuena Carlos, Selbeth Yap, Rakilina Lumawag, watching from Hong Kong, Siging Alebara, live lang dari sa Country Homes, Estefania, Sami Alif, Kagalidia Sibulan, Araman si Franek Pilayo, RJ Roberto Lamis Jr., bayaw ko si Elmer Kapawa sa Barangay Kabatangan, Talisay City. Salamat. Sami Roger Awing from Mansilingan, Hermelinda Homes. Pamilya Awing nga nagamonitor lang. Salamat. Franklin Marshall. Ano ko no requirements para makasunod sa boundary sa Negros Oriental to Negros Occidental? Kaga pinalang ka days ang pwede magtagal sa sina nga lugar. Okay. Check ko na kaya daw may bag-obla siya nga pagsunundan. Dali mo? I-check ta sa record ta. Okay. Jose Herson Lapinig Honyo, salamat gid. In punto alas 11 Action Radio Philippines Standard Time. Mabalik pa kita pagkatapos rin. DTX 500 Capsule. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bito
Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. 4 minutos nakaligad sa takna ng alas 11 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Lapaw na kita sa 4 ka minutos. Inyo pala tuntunan Aksyon Night Patrol. Magabalik na naman buwas. Salamat sa tarantaran sa ato sa ring mga Aksyon Unit Reporters. Nagpakalagan sa mga gabi sa News Center Aksyon and Defensor sa Patrol Aksyon Jan Diaz. Ato sa ring piloto Aksyon Nixon Tahom Aksyon Elmar, no? Aksyon Nixon Tahom. Ato sa ring mga Aksyon Unit Reporters sa Northern Negros Aksyon Roger Goteb, Aksyon Percival Villamor sa Southern Negros. Apo din kay Aksyon Elmar Madera sa Technical Control. Ato sa ring IT Expert, Aksyon Elway Dutelius. Ako naman Aksyon Marlon Hervaya. Nagabilin sang good night, sweet dreams. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Manila Bacolod Broadcasting Company. Radio sa balita. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Manila Broadcasting sa Bacolod, Aksyon Balita, Radio, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Manila Bacolod Broadcasting Company, Radio sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Manila Broadcasting sa Bacolod, Aksyon Balita, Radio, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Manila Bacolod Broadcasting Company, Radio sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Manila Broadcasting sa Bacolod, Aksyon Balita, Radio, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Manila Bacolod Broadcasting Company, Radio sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Manila Broadcasting sa Bacolod, Aksyon Balita, Radio, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Manila Bacolod Broadcasting Company, Radio sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita, radyo, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Radyo sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita, radyo, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Radyo sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita, radyo, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Manila Broadcasting Company. Radyo sa balita, komentaryo,